Sa Good Vibes, nagbarato sang halos katunga ang presyo sang baboy sa Barangay Sumag sa Bacolod City. Magkompetensyahanay sa negosyo mansig panubo sang presyo gani mga customer ang nalipay bangod may barato nga sulod-anon. May report si Romeo Subaldo. Alas 11 sang aga, naghubas na ang unod sang siningatapang ko diri sa may crossing Abuanan sa Barangay Sumag sa Bacolod City. Tanan-tanan nga parte sang baboy, ginubos bakal. Gani ang manuglasa sang baboy nga si Edgar Navarro, nakasiling man nga temprano pa sa makapahuway. Paano abi kay 140 pesos lang ang kilo sa ginabaligyan nila nga baboy. Sagwa sang baligyaan, may dako ang karatula nga 140 lang ang kilo sang baboy bisan ano nga parte. Relax na. Sa una, baka labot pa ka mo hapon. Oo. So, antesinate ng tanan. Aga hapon, gitman. Ang baligyan ay dire. Oo. Subungi ha. Relax na. Relax. Ulat na lang kung basindalan pa kami di supply. Alin sa Piagamit Shop. Display naman. Sang nagligad pa ini nga inadlaw nga amo sini ang ilang nga presyohanay. May stamp man nga halin sa slaughterhouse ang baboy, kag wala man sang diferensya ang karne sini. Gani ang mga manugbakal, nalipay. Kaya ang mga nagabaligya, nagapanubo-nubo presyo. At ti subong kono, may barato nga sulod-anon nga mabakal sa merkado. Dito sa Piakan, 160. Sa din? Dira ako sa may samputan. 160 man? Barato di gali man. Oo, nagani nga diri ko nagkadto. Kay 140 bagay. Oo, 140. Tani sa sunod, ano na lang 100. Ang ini nga lalaki, naghingagaw pa. Nakabakal na siya sang 15 ka kilo sa piyak nga baligyaan. Nakibot siya nga sa sining nga baligyaan, 140 pagidya ang kilo sang baboy. Ubos na. Nakabakal ka na kagina? Sabi niya sa sir, 160 dito ya. Madugang ka rin tani? Tani. 160, 170, sana makakala. 140 pag rin tani ya? 140 pa kayo. Oo, 140 raw. 140 na tayo sir. Ano, brahon ko pa na? Hindi parang. Mugon. Kami tani, pangatag sa mga tao blang. Sa tabok nga baligyaan, barato man abi ang baboy. 160 ang kilo sang spare ribs kag pork chop. Ang buyon, 170 pesos kag ang tapa nga unod 180. Magluwas nga grabe ang kompetensyahanay, barato man kuno ang kuha sang tag-iya gani ginabaligya man nila sa mas barato nga presyo. Barato pa niya no po. Kay kompetensyahanay, grabe pag presyohanay spot. Namin nga bangon po pagin. So wala choice pa nabuan gid. Ma'am, dasig mo ubos kung para before. Parehas naman sa po. Wala man sa gapon ka. Pila ka baboy ba ubos sa for one day? Pulo ka baboy? Sa isa ka adlaw, makapaubos sila sang napulo ka mga baboy. Ginpakita man nila nga may stamp man gikan sa slaughterhouse ang ilang mga baboy nga ginabaligya. Pero sa likod sang barato nga presyo sang baboy sa merkado, may mga hog raisers nga dako ang ginperdi kag napilitan na lamang magbaligya sa mas barato nga presyo sang ilang baboy para lang ma-dispose.